Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagsugod ng mainit nga kampanyahanay sa Bacolod City. Asenso Bacolod, nagpasalig nga tagaan sa balor ang mga Bacolod doon nga uhaw sa pagbago. Grupo Progreso naman, nagsiling nga tested and proven na sa pagpanghimanwa. May report si Nico Delfin. Daw kasubo nga nagalutaw si Mayoralty candidate Albi Benitez sa nagabaha nga supporters sang Asenso Bacolod nga nagdugok sa opening salvo ka Grand Rally sa Paglaom Sports Complex sang Sabado. Kaupod ni Benitez, Sunday incumbent Congressman Greg Gasataya, abang lingkod party list Representative Stephen Paduano kag Vice Mayoralty candidate Cesar Distrito. Bacolod, tiyempo na para magbago! Sa masobras 10,000 ka mga supporters ginpasalig sang katapos ang Asenso Bacolod ang paghatag balor sa mga Bacolodnon nga uhaw sa pagbago sa isang panghimanwa. Pilion naton ang tawo nga gaulikid. Ang tawo nga gahatag sang balor, sang value sa kada isa sa inyo. Ang tawo nga gina-recognize kamo nga mag-abot kamo sa miskin ano nga government institution, wala kamo ginasinggitan, wala kamo ginasikway, wala kamo ginapabalik-balik, ginahatagan kamo ya sang balor. Wala kamo ginapahulat nga pila ka oras. No? Kaya mga tawo nga gahimo sina, wala na sila ga-consider sa inyo nga valor or value bilang isa katawo. Hindi kamo botante lang. Tawo man kamo nga may mga kinanlanon. Albi! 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 Para naman kay Paduano nga konbasehan ang kadamuon sang nag-upod sa motorcade kag rally, makita na ang resulta sang May local elections. Diri sa paglaom sa mga putian, sobra 5 kapilo ang ari diri komparar mo sa ila sa pulahan. Pwede na ideklarar nga tapos na ang eleksyon. Sa Bacolod Public Plaza naman, nagdagsa ang masobra 45,000 nga supporters ang Grupo Progreso. Sa pagpanguna ni Mayor Evelio Leonardia, incumbent Vice Mayoralty candidate Alcide Familiaran, kag Congressional candidate Dan Atayde, ilagin pasalig nga mapadasig ang pagbangon sang syudad sa piyak sang pandemic. Para kay Leonardia, tested and proven na ang grupo. Kumbaga, ang Grupo Progreso tested and proven na iniya. Ang Grupo Progreso is even battle-tested kay natilawan sang pandemya. Gulpi lang, ari nga kita. May pangayaw nga nagabot. Kaina, tuko sa Burgos Market, niya perti man siya ba? Bag-ulan siya nagsulod sa balayta, gusto siya ng hari. Masugot ka mo sina? Local bands ang nagtukar sa plaza, samtang si Bamboo kag Silent Sanctuary naman sa Paglaom. Wala man na paiway ang habuyanay sing issue nga naglabot na sa plano nga pagpasaka sang kaso pagkaligad sang opening salvo sang magtimbang nga grupo. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.